maupay kiton din sa aton mga kamera sa vlogger Waray TV. Para sa aton first set. Waray iba kundi ang aton Vice Mayor sa Victoria, Vice Mayor GR Losinario, mapagisan sa usang balikbayan gikan sa Amerika, Mrs. Mida Darling, KURATSA. Damo nga salamat, Vice Mayor Losinario and Mrs. Mida Darling. Okay, sayo ang isa niya.